ruta pa kadto Bugay campsite. Halin sa Bacolod, baybaya ang circumferential road kag padayon nga diretso. Malabyan mo ang Banga Concepcion kag Banga Dos Hermanas. Rekta lang pa kadto sa airport. Pagabot sa airport, liko kag subaya ang dalan pa kadto sa barangay Gimbalaon, Silay City. Ang Gimbalaon isa sa mga upland barangay sang silay nga kilala sa matahom nga talanawon kag mga nature destinations. Pindad Plasado. Padayon lang sa pagsunod sang dalan tubtob. Makita mo ang roster kape. Rekta lang gihapon kag subaya ang dalan. Sa unhan makita mo ang dalan pakadto sa hinalinan. Sulod dira kag magpadulhog kag pasakatubtob sa pinakaibabaw. Ang Kaya! pinakaulihi nga destinasyon amo na ang Bugay campsite. Medyo malayo kag kapoy ang biyahe. Apang pagabot mo dito daw madula ang tanan nga kapoy tungod sa katahom sang lugar. Presko ang hangin, malinong ang palibot, kag ang tubig puwerti katugnaw-tugnaw pa sa relasyon nyo haha. Pero perfect gid para sa pagpahuway, bonding sang pamilya kag barkada. Gani samtang may oras kag kusog ka pa. Woo! Ang katugnawon sa tubig, tugnaw pa sa relasyon sa kilala mo. Kilala man sa bugnaw nga, klima kag matahom nga views nga. Kinakatuan sang mga turista kag campers. Mensahe halin kay Greg Leonoras, ang chismosong vlogger. Magmula nang ako'y ibigin mo, di makapaniwala ang damdamin ko. Lagi kong tanong sa sarili ko, bakit ako ang siyang minahal mo? Sa